isa ka mainit nga pagpanamyaw sa amon tanan nga mga viewers. Welcome to Butlak Gimaras Online Info Drive. So this virtual discussion platform was established to upscale public information efforts of the provincial government and engage our local communities with our programs and activities. Butlak Gimaras started as a multi-awarded government publication and has been awarded as the number one agency newsletter in Western Visayas. So every week, different social issues, and every week, different distinguished resource persons. Today, allow me to thank all of you. Madamo gid nga salamat sa inyo paglantaw kag pagsuporta sang amon fourth episode last week kung saan we featured our beloved governor, Governor Samuel T. Gumarin. And he talked about COVID-19 Utilization Response Fund of the province of Gimaras. And for our fifth episode, our resource person is none other than the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer in the person of Ms. Teresita Siason. Ma'am Terry, mayong adlaw sa imo? Mayong adlaw man, Sir JP, mayong adlaw man sa tanan nga pamati. So despite your busy schedule, here you are and giving time para mag-istorya sa mga Gimaras nuns. And today, our topic revolves around the management of returning overseas Filipinos or ginatawag naton nga ROFs and locally stranded individuals o kung ginatawag naton nga LSI sa probinsya sa Gimaras. So Ma'am Terry, I will go straight to the point. First question, ano bala ang mga requisitos ukon mga requirements para makapauli ang aton mga locally stranded individuals ukon mga LSI? Okay, Sir JP, ang aton nga requirements no para sa aton una sa mga locally stranded individuals o kung LSIs, amo ang una, amo ang medical certificate, ikaduwa, amo ang travel authority, kagay ikatatlo, amo ang notice of coordination. So for example, Ma'am Terry, isa ako ka LSI, no, and I would like to go back to my hometown, Gimaras. Where do I get the medical certificate? Sir JP, ang aton nga medical certificate, pagkakwaon ni sang LSI, sa lugar kung diin siya na stranded o kung diin siya nga lugar no sa amo na nga time. So ang iya lang himuon makadto siya sa local health office o kon MHO o kon CHO o kon city health office sang iya nga lugar kung diin siya na stranded. Okay, got it. How about naman ang aton nga travel authority? Diin bala ina pwede makuha sang aton nga mga LSI? So Sir JP, ang aton nga travel authority kinakuha ina sang LSI. Pagkatapos siya makuha ang iyang medical certificate, madiretso siya sa local PNP o kon ilang PNP sa lugar kung diin siya na stranded. Kag dito na dito ipakita niya ang iyang medical certificate para ma-issuehan siya sang travel authority. Okay, thank you very much. And for the last document, which is the notice of coordination, Ma'am Terry, di na siya pwede kuhaon, kag paano ina siya makuha sa aton yung mga LSI? Ang notice of coordination, ginakuha na diri sa aton sa province of Gimaras, sa provincial government of Gimaras, paagi sa aton nga PDRRMO. Ang aton nga PDRRMO ang munaging task ng aton nga governor sa paghatag sa notice of coordination sa mga locally stranded individuals. Upon completing o kung pagkumpleto nila sa duha ka requirements nga muna ang medical certificate kag travel authority, pwede na sila ka-coordinate sa PDRMC Gimaras. So mayra makita ng email ad o kung pwede sila ka-contact sa aton nga 4K hotline numbers. Okay, so it's very clear. Before you get the notice of coordination, you need to have first the medical certificate halin sa CHO or MHO kung sa diin ka na-stranded. And then the second one is the travel authority. Kung sa diin ka man na stranded, kaginakuhaon mo man sa local PNP, sang lugar kung diin ka na stranded. And ang duwa nga document ka na, once na kumpleto mo na, ipagahatag mo ina sa diri sa Gimaras nga PDRMC. Now let's proceed to the second question. Ma'am Terry, paano ginahandle, kag paano ginamanage ang aton mga returning overseas Filipinos o kon ROFs kag mga LSI? Sir JP, ang aton ng mga returning overseas Filipinos, pag-abot na nila sa Iloilo Airport, ang aton na provincial government, abot na siya ang nag-handle sa ila. So, ginasugat sila sa airport, ginadala sila sa aton nga quarantine facility sa Iloilo City, kundiin sila
partner anay no kag ginaswab liwat, swab test liwat, kag kun magwa na ang ilang negative result, pwede na sila ma-release no sa atong quarantine facility kag mapapauli sa ilang mga balay sa Guimaras. So i-clear ta lang Ma'am Terry if the ROF will be going back dere sa Guimaras, ay Iloilo pa lang sa Bisubong no. Mas tiner siya dito and then iswab siya liwat. Is it correct? Yes, Sir JP. If the result turns out to be positive for COVID-19, what will happen sa aton nga ROF? Sir JP, kung ang ROF naton positive siya no, sa COVID-19 test, depende na siya kung symptomatic siya o kung asymptomatic. So kung asymptomatic siya, meaning wala siya sa mga symptoms, dira lang siya ma-stay sa quarantine facility kag dugangan sa isang number of days kag i-treat siya dira hasta mag-negative ang iya result. Pero kung mag-symptomatic siya o kung may mga symptoms siya nga gina-manifest, i-refer siya sa aton nga provincial health office sa aton nga mga facility dito sa Iloilo like the sanitarium or sa hospital depende sa iya ginabatsyag. But if the ROF turns out to be negative, tapuso niya bala ang iyang 14-day quarantine sa facility sa Iloilo or mapuli na lang siya and finish niya na lang bala ang remaining days sa 14 days ng quarantine? Okay, so JP, ang aton yung mga ROF sa soon niya mag-negative ang ilang result, pwede na sila kapauli no, sa ilang respective ng mga balay na paagi sa pagsugat sa ila sa aton nga ambulance dito sa quarantine facility pakadto sa ila tagsatag sa kabalay kag ang ilang 14-day quarantine hindi na sila nga itapuso nila sa aton sa Iloilo City pero isipon nila halin sa pag swab test sa ila amo na ang day 1 sa pag count nila sang 14 day kag supunan na lang nila o kung tapuson sa ila nga mga balay no bali strict home quarantine. Alright, so as a rejoinder Ma'am Terry, ginahandle na to ng mga ROFs. For example, pagaling nila sa Manila, maabot sila diri sa may Iloilo City, ay i-quarantine sila sa aton quarantine facilities. May we know kung ano ang mga quarantine facilities naton sa Iloilo City as of the moment? Okay, ang aton nga quarantine facility sa Iloilo City, muna siya ang gin-contract sa aton nga province, no, is the Ion Centennial Hotel. So may tatlo na ka-hotel nga gin-contract ang ato nga province, ang Ion Centennial Water Park dito sa Altacera, ang Ion Centennial Valeria o kung Ion Centennial Express kag ang Ion Halandoni. So as susubong duwa lang gina siya ang ginagamit anay depende sa kinahanglano no kung kulang ang aton nga rooms bali dito na sila gina butang man sa Ion Halandoni nga branch pero sa subong duwa ang aton nga ginausar ang Ion Centennial Water Park kag ang Ion Valeria Express. Okay, so you thoroughly discussed about the management of the ROFs. Now let's go to the LSI naman Ma'am Terry kay di bala what you've mentioned earlier ang ROF naton once mag-negative na sila sa ilang swab sa Iloilo City they will finish the remaining days of the 14-day quarantine nga needed para magaan sila sa certificate of completion. How about ang LSIs naton? Once they arrive in Iloilo City, is there a need for them to have their swab test again? Or do they go directly to their houses or homes for their home quarantine? Okay, so JP, bali ang aton ng mga locally stranded individuals o kung LSIs, sa subong, no, kay wala na siya sang requirement nga dapat haling ka sa Manila o kung sa ibang nga parte sang nasyon, sa Pilipinas nga mayara kang RT-PCR nga negative result. So sa subong pag-abot nila sa Iloilo, pagsugat sa ila, itiniron sila anay sa aton nga quarantine facility kag iswab test sila. So kung mag-negative result sila, amo naman na ang pagpauli sa ila pareho sa pag-treat sa aton nga ROFs. Thank you very much Ma'am Terry. So for our third question, sa aton quarantine facility sa Iloilo City, sino bala ang nagabayad sang accommodation kag pagkaon sang aton mga LSI kag mga ROFs? Sir JP, ang aton nga accommodation, ang pagkaon sang LSIs kag ROFs, maligi na bayaran na siya sang aton nga provincial government.
So amounting to 1,800 per day sa kada LSI or ROF. So pati na ang transportation naton sa ila, libre na siya tanan no, sa aton nga provincial government, pagsugat sa ila sa airport, at pagpauli sa ila. No. So wala sila sang bayran no, ang aton nga mga ROFs kag LSI sa ila nga pagpauli diri. Okay, let's clarify the term transportation, Ma'am Terry. No? Going to Iloilo City, probably if they would take the plane or ang ship, you know, or a sea vessel, they will pay for that. Yes, Sir JP. Sa LSI, sila na yung mabayad sa ilayang respective yung mga expenses o kung mga plete nila sa barko o kung sa aeroplano, kung diin man sila nag-agi, papauli. Ila na yung personal nga bayad. The transportation that you would like to emphasize is upon arrival sa may Iloilo Airport, dira na nga ma-free na ang transportation nila going to the facility and during the extraction from the facility going to Guimaras Island. Is it correct? So that is correct, Sir JP. Bali, ang atong ginamin ko kainang transportation, ang pagsugat sa ila sa airport o kung sa port, no? Seaport, kung diin sila nagdungka, kag amo ang pagsugat man sa ila, pagpauli na sila. So amo na siya ang akong buotsin ganun. Alright, very clear. So aside from the food and accommodation and local transportation, how about Ma'am Terry, the swab testing, the fee, the charges? Sino ba lang ang nagabayad sini? Okay sir, ang aton nga swab test, bali libre man na siya nung ginabayaran sa aton nga provincial government. Ang mga test kits ka ginaprocess sa WVMC o kung Western Visayas Medical Center Laboratory tungod kay inaiyasang gobyerno ng facility. Pero ang aton dira yung may ara kita nga option para sa mga ROFs kag LSIs na gusto nila mas madali pagid no kumpara sa WVMC laboratory, pwede sila kabayad no sa aton nga private laboratory like sa Qualimed. Ang iban pa dang mga laboratories nga hatag sila sang mga muna ang mga test o kung nag-test sang mga RT-PCR kag iban pa dang. Okay, Ma'am Terry, let's clear things up. So ang aton yung mga LSI kag ang aton mga ROFs may ara sang option in terms kung gusto nila nga mas madasig, pwede sila kag-go sa private laboratory in Iloilo City which is the Qualimed. Is it correct? That is correct, Sir JP. Now, Ma'am Terry, for my fourth question, this question is actually very common nga ginapamangkot sa aton mga netizens or our locals here in the province of Guimaras. According to them, or most of them, nga ako no, Ma'am Terry, gina-swab test paliwat ang mga returning overseas Filipinos diri pag-abot sa Iloilo biskan may ara na sila negative result from Manila. Okay, Sir JP, ang aton nga mga ROFs gina swab test na sila liwat, no? Bisan may negative result na sila halin sa Manila. Kay tungod nga damo na kita sa mga cases o kung sa naliligad ng mga binulan nga bisan negative result, may negative result na sila, pag swab sa ila liwat dire, nag-positive sila. So hindi na assurance para sa safety sang atong mga taga Guimaras. So it's like a double door policy kumbaga, just like the initial policy nga ginagamit sa province of Guimaras prior no sa mga first to second quarter of 2020. Yes, Sir JP. And we also have the daily updates on the cases sa mga nagpositive, sa mga nagnegative. It could be viewed sa aton nga province of Guimaras Facebook page. And if you also would like to submit the documents sang what Ma'am Terry has mentioned earlier, you could also submit that or call sa aton nga 4K hotline ukon sa PDRRMC Guimaras. Yes, Sir JP. Adlaw nag-update kami kag nag-coordinate sa aton nga mga ibang agencies no regarding sa COVID-19. So Ma'am Terry, amo lang man na ang mga initial nga palamungkutano naton regarding sa pag-manage sang aton ROFs and LSI. So do you have a message para sa ila on another recap kumbaga para sa kung anong pwede nila obrahon kung gusto nila magpauli diri sa Guimaras?
Okay, sa atong mga taga-Gimaras noon, na mga locally stranded individuals, kag returning overseas Filipinos o kung ROFs. So, bali ang aton niya ngayon muon, i-complete hoon na lang kag i-insakto ng aton mga requirements, no? Antes ka tayo magpauli diri. Especially sa mga locally stranded individuals, gid, no? Kaya sila gadya ang may mga requirements na needed antes ng pauli. So with proper coordination, matayo yun ginda ang batalunsay ang inyong pagpauli basta naka-coordinate, no, sa aton nga agencies diri sa province of Guimaras. Kag sa ROFs naman, no, tungod kay iyang pagpauli is guided ni alin sa Manila sa OWA, kag pag-abot diri sa Iloilo, kita na ang nagasalo sa ila o kung nagabaton sa ila. So bali, rest assured nga ang atong mga serbisyo, bali sa atong mga kumuluyo, matayo yun man kag sa paagi sa pagsunod sa mga protocol natin sa province of Guimaras, malikawan natin ang pag-spread pagid sang iniga virus na COVID-19. So, thank you, Gid, sa sininga opportunity na ginhatag man sa akon sa pag-explain sa among nga part tungod kay damo ang nagpamangkot kid man, no, tungod sa sining mga kitabo subong, no. So we can do it all through cooperation and coordination. So thank you. And also thank you very much, Ma'am Terry, for being a part of the COVID Incident Command System, especially heading the operations. And we understand the stress, the challenges, and the struggles that you have been through. And thank you for staying strong all throughout since January 31. Up to this day that we get to have this conversation, especially also to inform our constituents of our new protocols and policies, particularly in the management of our LSIs and our ROFs. So, Ma'am Terry, once again, thank you very much for your time, and hope to see you again on our next episode, because definitely we will have a repeat interview with you for our frequently asked questions. So, nag-gather kami question sa aton yung mga netizens para mahatag kag maklasify ini and to direct it to the right person who could answer the question, and you will be definitely part of that episode. So again, Ma'am Terry, thank you very much. So thank you very much, Sir JP, sa isining opportunity. So there you have it, ladies and gentlemen, the 5th episode of Butlak Guimaras. Thank you very much for watching, and you can also watch this video on our official YouTube account, Guimaras Province, and our official website, www.guimaras.gov.ph. So if you have more questions, click the link in the caption of this video, and always remember that information means empowerment. Thank you very much, and stay safe.